Inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 96% sa mga COVID patients sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital wala na bakunahan, samtang 90% dre nagakapatay. Negros Occidental nanguna sa may madamong kaso sa COVID-19 na record kahapon sa Region 6. Sa balita nasyonal, Isko Moreno magpapili sa pagka-presidente, Doc Willie Ong mangin running mate sa alkalde. COMELEC pagatalakayon ang pangabay nga palawigon ang voters registration. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, September 22, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Action boy, kag sa aton nga mga ka-aksyon, happy Wednesday. Yes, Wednesday na gali. Doon sa ano lang ta nag-happy Monday, no? Subong happy Wednesday naman. Dasig sa inadlaw, no? For sure tomorrow, happy Thursday ka mo. Correct. Kung hindi ko magsala. Kumadayon. Ay, kala, Dayon na. Ano na yaman. Good morning. Be positive Yeah. in your outlook. Hindi sa COVID. Oo. Martin Aliling, good morning. Kay Baryoga Ray or Ray Baryoga, dra sa may DSB. Barangay Pandanon, DSB. Mayong aga sa imo. Kay Mase Tofago, good morning man. Kay Miss Homa Lumena, good morning. Milili Oligo, mayong aga. Philip Isulat, good morning dra sa may Buen Retiro, Talisay. Stay safe and God bless. Andy Saludares, good morning man. Kay Miss Ana Senoro, good morning sa imo dra sa may La Carlota. Dennis Richard Tibor Roma, good morning. Have a wonderful Wednesday. Ay, bongga. Good morning masatanan, Team Boy in Action. Ay, yung muna ng Team Boy in Action eh. Sino naman ang gambal niya? Bago naman nga Team Action Sino Boy. na? Team Boy in Action sang EFC. Mami Ems ang team mo i-flex. Team ni Mami Ems ne. Ay, amo na. Sa kwan guro na. Sa? Ano na may mga saut-saut na kanta-kanta. Ano na da? Ay, galim. Yung mga mo na galim. Dami nakita ko na nga kwan. Sige. I-check ko na later. Kasi wala ko ka-check eh. May mga, I don't know, magkutabla si kwan. Sino? Si Dennis, ang presidente. Ang presidente nakahibalos na mo. Sige, PM ko siya later. Romel Gallo, oy, good morning. Yes. Sa Maya din gani, Las Sa Las Vegas. Nevada. Good morning, Migo. Upod man kay Sir Rupert and Miss Alma Alvarez and sa ilang mga kabataan, Action Boy. Good morning lang dara sa inyo. Sige. Boys in Action, Bia. Ay, kalain. Happy Wednesday man kay Miss Jinky Dilagdon, kag kay Mr. Beboy Villasor. Get well soon. Uy, natabo kay Mr. Beboy Villasor. Sige, get well soon. Kay tanan niya members ng Energy Fans Club, good morning. Okay, sige. JC Mahinay, good morning man. Irene Bansag, good morning. Kag si Juan Negros back to back, aka si Pangga-RR bala. Siling niya, good morning mga palangga ko. Ay, bongga. Live watching from sa iyang booth, Action Boy, sa ONBTB booth. Happy birthday kay Kenneth Gayat Delma Alonzo. Kag Will Jumi Gabuan. Yes, Gabuan. Good Gabuan. morning, Ged. Ano na yung si Miss Jinky nga si Beboy Villasor, please get well soon. Oo, gani, Action Boy. Ang manambay. Basta siguro Nabatya guro nga. Okay. Pagpalanakit sang lawas. Yes. Bongga sang pagpalanakit. Kaya Sir Noel Amar, good morning masimo dira sa may Canada. Kaya Day Jamel Ramos.
Good morning man, dra sa may Banwasang Binalbagan, kay kay SB Rick Jason Yulo. Good morning sa Banwasang Binalbagan from Kagawad Pong Ramos. Okay, si Kagawad ni Gali Action Boy. Gawad, mga Gawad, morning si mo da Kagawad. Kaya Ma'am Van, good morning man. Wow, Team Boy, In action. In action. Okay. Okay. Girls versus boys. Mano niyaw? Ano Ambot ka niyaw, Dennis? mo ko ba? Do surprise ta ni Dennis. Sige lang i-check ta later. Kaya Wala isang team pink chicken. Wala na yan. wala na dalang pink chicken action boy listaw sa listahan. Kaya Maria Luisa Luing Melos, good morning man. Kay Donna Sola Gomez, na? Kay Jovelyn Tugaf. Ate, sige, standby na kita sa mga balita lokal. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:07. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Ginpahayag ni Dr. Julius Drilon, ang Chief of Hospital sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, nga 96% nga COVID-19 patients nga ila ginatap-tap ang mga wala na bakunahan, kag 90% ang nagakapatay. Suno kay Drilon, nagalambot na sa 65% ang mga pasyente nga moderate, severe kag critical ang kondisyon tungod sa COVID-19, 20% ang mild case, samtang 15% pa ang asymptomatic. Duga pa ni Drilon, inina ang resulta sa kakulang sa bakuna kag kakulang sa inapatigan nga contact tracing. Ginaingganyo ni Drilon nga kung anuman ang bakuna nga available, magpabakuna kung maproteksyonan ay kayong lawas batok sa virus. naglabot na sa 122,580 ang kasos ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 602. Nadugangan ang Negros Occidental sang 134, ginasundan sang Iloilo Province 127, Iloilo City 98, Bacolod City 83, Guimaras 43, Antique 30 kag Aklan Siyam. Samtang 809 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 103,270 kag 19 ang bag-o nga nagkalamatay nga nagdala naman sa kabilugan nga 2,849. Ang Western Visayas ang may 16,432 ka-aktibo nga kaso sang COVID-19. Nagpositibo man sa COVID-19 si Talisay City Mayor Neil Lizares. Ini ang ginanunsyo sa alkalde sa official Facebook page nga Neil E. Lizares kahapon nga adlaw. Suno kay Lizares, wala man siya sang nabatyagan nga sintomas apang ginapasiguro nga iya ginatinguan nga maka-recover sa galayon. Sang kahapon, una ginpahibalo sa publiko ang temporaryo pagsira sa City Planning and Development Office sa ground floor sa Talisay City Hall para sa office-wide disinfection, contact tracing, testing kag quarantine procedures, sandig man sa mga pagsulundan sa Department of Health. Sa alas 8 sang aga, Setyembre 21, nga record sa City Health Office, ang Talisay ay may 220 ka mga COVID-19 active cases kag 60 ka mga napatay. Sa kabugusarin niya ang may 1,878 ka mga confirmed cases, sa din o kung sa naligad nga Lunes, si Kabanggalan City Mayor Pedro Zaico ang nagpositibo man sa COVID-19, kagaroon padayon nga naka-isolate sa pribadong ospital sa siyudad sa Bacolod. Nagdeklarar na sa pagpapili bilang alkalde sang siyudad sang Victorias, Negros Occidental sa 2022 nga eleksyon si Javier Miguel Javi Benitez, bata sa kanay 3rd District Congressman nga si Albi Benitez. Ini ang ginanunsyo sang bata nga Benitez sa siyudad sang Victorias kahapon sang aga. Sa mensahe ni Benitez, ginpahayag nga isa siya sa mga pamatanon nga may bago nga ideolohiya kag nagapati nga wala sa edad kag kadugayon sa eksperyensya ang pagserbisyo.
Dugang pa ni Benitez ang tudtuon nga pagserbisyo, ang ginapinsar, ginabatsyag, kag ginapatuman para sa mga tao. Ginpasalig pa sini nga masarangan niya ang anuman nga obligasyon nga ihatag sa iya. Iya man ginanunsyo ang iya kandidato sa pagkabisi alkalde nga si Victoria City Councilor Abelardo Bantog III kag nagligad nga Setyembre 8 una na nga nag-anunsyo sa pagpapili nga alkalde sang Victorias si incumbent Vice Mayor Jerry Didi Hover. Isa ako nga pamatanon nga may bago nga ideolohiya kag nagapati nga way sa edad kag way sa tuig nga eksperyensya ang pagserbisyo. Kayong tuod-tuod na pagserbisyo ginapinsar, ginabatsyag kag ginapatuman para sa mga tao kag mga Victorianos. Kapagin sa pagpahayag ni Javier Miguel Javi Benitez. Subukod kahapon nga adlaw, September 21, magapungko na bilang acting election officer sa Comelec Bacolod, si Sipalay Comelec Election Officer Attorney Adrian Arellano, bulos kay Bacolod Acting Election Officer Attorney Fatima Aspan, tubtub ini sa September 26. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahayag ni Aspan nga kahapon sang hapon sa iya kung sa naligad nga hapon siya mabaton ang direktiba gikan sa Regional Office ng Comelec nga epektibo kahapon nga adlaw balik na siya sa probinsya samtang temporaryo naman magabulo si Arellano sa Bacolod samtang naka-quarantine pa si Bacolod Election Officer Attorney Katrina Kanya. Naibaloan sa September 27 magabalik na sa opisina si Kanya matapos ang 14 kadlaw nga quarantine. Si Kanya nagpaidalom sa 14 kadlaw nga quarantine matapos isa sa mga empleyado sa Comelec Bacolod ang nagpositibo sa COVID-19. May persons of interest na ang kapulisan sa Police Station 7 sa kaso nga pagbuno patay sa maglolo sa Barangay Vista Alegre, Syudad Sengavic, Bacolod kahapon sang kagahon. Suno kay Police Station 7 Commander Police Captain Elmer Bonilla, ginapadalman pa sa kapulisan ang investigasyon sa mga krimen. Ginako ni Bonilla ang ginatutukan karon sa kapulisan ang pagsulbar sa mga kaso. Bangod nagmando na si Police Regional Office 6 Director Police Brigadier General Rolando Miranda, pagi kay Bacolod City Police Office Director Police Colonel Manuel Placido nga sulbaron ang kaso. Nagpanugyan si Bonilla sa imata sa mga biktima nga mag-kooperar sa ginahimo nga investigasyon sang kapulisan. Isko Moreno magapapili sa pagka-presidente samtang Doc Willie Ong running mate sa alkalde. Samtang Comelec pagkatalakayon ang pangabay nga palawigon ang voters registration. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ. Morning na dira kay Ana Sinoro, kag Erwin Dicatoria Gonzales, Noel Amarta Miao niya sa Ma'am Van, si Miss Jinky, Lily Oligo, Alex Montesa, John Season, Bia Jonathan, kag Dennis Roma, no? Sa kay Andy Saludares, sexy kay Ma'am Dorel, Sige lang kay, hindi lang pag-ubra mo, no, amigo Andy. Diba, sibla mabugto ang nang sa... Kastaban, mabugto ki jar. Doon kagamay, di ba sang diri, Sa strain. Oh, a strain. Naka-mother ka. Basi, doon na kulba ko, kasi mabugto lang. Kala, isa mabugto. Hindi siya mabugto, action boy, kay bakod. Bakod siya mo na. Gusto ko lang masiguro. Sige lang kayo, in case mabugto, actually, nagdala man ko blazer. Hindi ko mabugto, scotch tapean ko na lang siya. Timay lang kung masuksuka mo, dami kong dungan bugto. At may buhok pa man. Ako ng purpose nga alaba akong buhok. Correct? Nag-iwan ko daw, gina-nervyos. Ako sa... Basta mo, magaling sa ako ng Facebook. Ang string sa string. Gina pa rin lang, ako ko kasi mabugto. Wala na sang... Hindi na siya mabugto. Amo na nga, nabalon takatani nga, inugay kasi obra sang giho-giho. Kasi sumamuli ko na. Okay, basi mabugto. Kala, sumabugto, no? Lulit Dialagdon, kag Joe Dialagdon, dira, no? Kay Karina Villaflor, Jen Dialagdon, Jane Nagor Aldrich, Jan Apil, Florence Mallorca, no? Sa Refuela, no? Doble halong lang mga frontliners dira, no? Ambal ni Miss Jinky, Todman, di pretigit sa mga kaso, abaw. Halong kay mga ka-aksyon nilawglahog, hindi nilawglahog. Na kung isa bala, nasubukan ako sa akon nga Facebook bala. Kita puro na lang obituary. Correct, action puro boy. lang patay ang makita ko. Oo. Si Judge, amigo ko bala, si Judge Drilon, Ray Alan Drilon, sus nagposa. Abi mo, damo yung post siya. Puro yung mga friends, mga teachers, mga estudyante, mga umuwi na. Puro tanang kuwantanan. Gali, no? Inang nagkalamatay bala. Doon na kasubo. No? So, hindi kita joke ang COVID. Hindi, Kaya kagapon, hindi actually may nag-positive sa, paano ko, di ba? Mga pila to kabilog na Sinuibe? Oo. Sus, Maria, So may nakita pa ko yung nag-comment ang baya, budget naman. Bala? Amo na mapaminsaron sa tao, di ka budlay. Bayan na lang na yung mga muna kay mga budget dugang yung naman sa nasili mo na budget, yaman. no ka Oo, so Hindi na paniika pagpabuta nga kasong ikaw. talaga paminsaron niya amo na action boy. Kasi tutod lang kakapoy. Damo na yung pamilya nga nagkakapatyan, damo na mga budget pa yung inyo man kalayo na yan. Gani, di ba? Kaya galing kay Tila, man na pala naawa na. Alato da may mahimo. Hindi na dalayo sa amon pala. Ay, galit ka. Sige, Sa kay Viola, kag June Eras, sa barangay Panokoy, good morning man. Sige, Evangeline Sonyo from Barangay Canlamay, Ilog, no? Kay Athea Kim Eriman, kay Marimar Sasivingco, Suzette Alunan, Maing Agaman, Mid-Autumn kuno sa Mid-Autumn Festival. Teresa Linaha Kayaw, kay amigo ko Totong Hirona, good morning. Ni Ana Malikse, Annalena, no, good morning kag sa tanan nga taga Lagranha. Happy birthday lang sa yourself. Sige, Annalyn Malikse, happy birthday sa imo sa mga self. Self, okay. Enjoy your day Enjoy your day and be safe. Likaw, avoid gathering. Yeah. Observe social distancing. Amo na sa mga birthday, amo na sa great mo subong stay safe. Avoid social distancing. So, meaning, hindi ka magastuhan kaya hindi ka magasto mo. Yes, hindi ka magkalilipo, no? Kag pandemic, sumundo ka budlay magasto. Sige. Sige, gasto. Okay? John Serna, kay Feby Alvarez, good morning. Gina Salva,
Michael John Season, si Maninoy mo, arasol sa gay gyapon. Daw ka brato to sang mga sang kwanya to aw. Oo, ano siya gyapon sa old sagay, basta may ginapatukod siya nga resort. Correct, base. Kaya kalawig na Base di ka gulpi lamang invite sa aton, bala nga kakit to kamo di sa ako niya inauguration. resort. Sa blessing, sa opening. Grand opening. Oh, Sa na. Sige so support tada ya. Na. Barato gid ma to mga scallops, Aksyon Boy. Kailan naman? 60 pero to. Sa una gani 40 to 50 pesos lang na eh. Subong Ang nabaligyan mo sa ako, so naginansya na lang to ang... Oo, ano ka man mo, please, Ako na ito, maligid ng presyo, may ginansya na to gali. Oo. Okay. Mga threefolds. Juby Munares, Lito Daya, Phil Ilansagay, good morning sa imo. Juancho Alvior, Arman Regalado, good morning. Sige, Patricia Jimenez del Castillo, standby na sa mga balita national. Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:24. Sa detalye na sa aton mga balita national. Magapapili bilang presidente sa 2022 eleksyon si Manila Mayor Isko Moreno kag si Willie Ong naman ay running mate. Ang impormasyon ginkumpirmar ni Manila PIO Chief Julius Leonen kag sang campaign manager ni Moreno nga si Lito Banayo. Suno kay Banayo, ginpili ni Moreno si Ong bilang running mate tungod dako ang mabulig sini sa pagtutok sa COVID-19 pandemic.
Si Ong ang nakakuha sa iyang medical degree sa De La Salle University kag nagserbi man bilang consultant sa Department of Health. Natala na nga talakayon sang Commission on Elections sa COMELEC ang Senate Resolution nga nagapangabay nga palawigon ang voters registration. Ini ang ginanunsyo ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon sa karon nga ginpaidalom sa deliberasyon ang pondo sang poll body para sa 2022. Suno kay Guanzon, imposible nga ipaiway ang pagtalakay sang Senate Resolution bangod na butang sa alang-alang ang pondo sang COMELEC kag ginalauman nga istoryahan subong nga adlaw. Sa rebaluan, una na desisyonan sang Commission and Bank nga hindi pagpasugtan ang voter registration bangod sa kulang na sa oras sa pagpreparar sa paraphernalia para sa 2022 nga national and local election. Kinapangabay naman ni Speaker Lord Alan Velasco sa kay Presidente Rodrigo Duterte nga i-reconsider ang mandatory nga pag-usar sa face shield bilang dugang proteksyon sa panahon sa COVID-19 pandemic. Sa sulat nga ipadala sa Presidente, ginpahayag ni Velasco nga pag-usar sa face shield nagadugang lang sa problema pinansyal sang publiko. Dunga pa ni Velasco, wala man sang solid medical evidence nga pag-usar sang face shield epektibo sa pagpugong nga maglapta ang coronavirus. Madasig nga ginaprubahan sa Senate Committee ang ginanduso nga pondo sa Office of the Vice President para sa 2022 kag ginpromisa sang pila ka senador nga ibalik sa 223 milyones nga ginbuhin sa nga Department of Budget and Management. Naglawig lamang sang 20 minutos ang pagtalakay sang pondo sang OVP. Sunod pa sa pila ka mga senador nga nagtambong sa hearing ang pagbalik sang 223 milyones pesos ang tungod ang OVP amo ang may pinakataas nga auditing rating sa sulod sang 3 ka tuig. Ginmanduan naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga mag-walk out ang iya cabinet officials nga magtambong sa Senate hearing kung singgit-singgitan lang ni Senator Richard Gordon. Sunod sa Presidente, hindi dapat magpasugot ng mga cabinet officials nga basta na lamang nga singgitan ni Gordon. Naibaluan si Gordon ang chairman sa Senate Blue Ribbon Committee nga nag-iimbestigar sa Pharmaceuticals Corporation, ang kompanya nga nag-supply sa gobyerno sa ginaligar overpriced nga antivirus mask kag face shields nga nagabalor sang binilyon ka pesos. Ginpahayag pa sa Presidente nga kung i-detain sa Senate Sergeant at Arms ang mga cabinet officials, personal niya ini nga kadtuan sa Senado para sugaton o kung i-extract ang mga ini. Ginpangwasak sang Bureau of Customs ang masobra 7.4 bilyones pesos nga balor sa nakumpiskar nga smuggled fake items. Naibaluan nga ang nakumpiskar nga gamit ang gikan sa bagong milenyo sa Pasay City kag gindala sa isa ka pasilidad sa Valenzuela City agud wasakon. Kalakip sa mga ginpangwasak among peke nga Louis Vuitton, Crocs, sandals kag Nike shoes nga ang kabilugan nga balor ang yara sa 7 bilyones 429 milyones 638 mil. Samtang ang mga kemikal kaangay sang shabu ang ginlakutan sa iba nga kemikal para hindi makaguba sa dunang manggad. Ginpasiguro naman sang BOC Port of Manila nga bisan may pandemya, pabaskugon pa nilang pagbantay sa mga nagasulod nga bagay sa pungsod bilang kabakin man sa ila kampanya batok sa smuggling. Good morning lang dira kay ihada ko Hazel Piadoci Areza Nesya, Jean Buaro May Agaman kag Mark Gabriel Salanga. Remia Garcia, good morning dira sa Pahanokoy. Halong tanan, no? Stay safe everyone. Standby na kita sa Aksyon Report second portion upod kay Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition upod gyapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.